Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subungad lang. NBI Bacolod magabulig sa investigasyon sa kamatayon sa 15 anyos nga dalagita. Manugbaboy kay giaupod patay sa pagpaniro. Sila'y PNP nagpahibalo na sa publiko angot sa curfew for minors kasunod sa pagpatay sa mga menor de edad sa nagabantay sa eskwelahan. Anom ka mga JO sang San Carlos City nagpositibo sa drug test. Kag sa Good Vibes, Heroes Welcome nagsugata sa pag-abot sang softball team sang Sagay. Itanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, anom ka mga job order workers sa siyudad sa San Carlos ang nagpositibo sa paggamit sa iligal nga droga. Inisunod kay Mayor Renato Gustilo kasunod sa ginpatigayon nga random drug testing sa 3 ka mga departamento sang siyudad sang nagligid nga Agosto 12. Hindi magdubo sa 106 ka mga empleyado sang siyudad gikan sa City Cooperative and Livelihood Development Office, Public Market and Slaughterhouse Department kag City Sports Office. Sunod sa alkalde, kung job order workers, masami nga ini sila ang ginakakas sa serbisyo. Kung permanent employee ang nagpositibo sa paggamit ng illegal nga droga, ini ang ginapaidalom sa confirmatory test kag nagadepende man sa iga-recommend sang doktor. Kung magsugod sa pagpaidalom sa rehabilitation, gina-rehab. Kung may pagsupak mahimo, silang pasakaan sang kaso suno kay Gustilo. Regular nga ginapatuman ng random drug testing suno kay Gustilo kag may masobra sa 1 milyon ka pesos ang ginapain nga pondo sang syudad para diri. Usually ginahimo namon basta job order ginakakas namon. Ginakakas namon wala na namon depende sa sitwasyon. May iban-ban nga nagsigipay nga hindi wala na magpuan balik pagkadason nagpositive gani ginakakas na dahil namon. So katong identify na gid yang user kag wala gid ga reform ginakakas na mo diretso. Sa number 9, masobra sa 3,000 ka mga senior citizen ang gindilis sang Department of Social Welfare and Development 6 gikan sa Social Pension Program. Sunod sa DSWD 6, 13,468 ka mga senior citizens sa bilog ng Western Visayas ang gindilis nila o kung ginkakas sa listahan sang Social Pension Program. 1,327 sa sining masobra 13,000 ka mga elderly beneficiaries ang natukiban nga mayara sa mga pension gikan sa SSS kag GSIS. 880 naman ang nagabaton sang honorarium kag 331 ang nagabaton sang regular nga support gikan sa ilang mga pamilya kag ang nabilin naman ang nagkalamatay na ukon nagsaylo sang ilistaran kag indi na malocate. Sa Negros Occidental, 3,282 ang nadilist. Nagasunod sa probinsya sang Iloilo nga may pinakamadamo nga nadilist, 5,324. Sunod kay Attorney Carmelo Nochete, ang DSWD Regional Director, silang padayon nga naga-revalidate sang listahan. Madamo sang elderly nga wala sang pension kag wala man sang pamilya nga nagasuporta sa ila kag ini sila ang priority. Klaro sang DSWD ang mga yadtong nagabato na nga daan sang pension bisan pa magamay ang kantidad ang hindi na pwede makabaton sang social pension bangod ini ang nakasaad sa pagsulundan. Sa number 8, mga ambulant vendors ang nagahinyo nga mahatagan sang lugar nga mabiligyaan sa Sumag Esplanade. Mas nagutok na ang palibot sa Bacolod City Government Center karon nga may mga kiosko na sa palibot dugangan pa sang nagapadayon karon nga construction sang Legislative Building Project. Gani pareho sa mga ambulant vendors sa Bacolod Economic Highway sa Barangay Kabug, hindi manuyag
sa nga mga vendor sa palibot sang BCGC nga magdugang pa sablag sa palibot sang BCGC. Ganing ilaayo nga kuntani, matagaan sila sang lugar sa Esplanade Project sa Barangay Sumag. Napalibutan karon sa mga kahilamunan ang Esplanade, pero luyag ini nga tagaan sang duag sa mga vendors kasubong sa highway sa Kabug nga karon nangin atraksyon sa mga bumalakal kag motorista. Bukas man sa Councilor Celia Flor kag punong barangay Rodney Carmona sa plano, ini ang natalana pa nga diskusyonan sa konseho. Taon tayo para ano ka? Pero ikaw pabor ka or willing ka nga i-allow sila? Tama. Mabuhi mo na ang suba natin, ang subanan natin. Kaya magagawa sa mga tao mo na mabisitahan natin ang suba ng beauty. Sa number 7, sila ay PNP ang nagapahanumdum sa publiko nga mayarasang curfew for minors. Ini kasunod sang insidente sa hold-up nga may 3 ka mga menor de edad ang imbolbado. Patay si Abner Lanosya, manugbantay sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School matapos nga ining ginbuno sa Purok Kalubihan sa Barangay Rizal sa Silay City, Sang Martes. Ang mga suspect, 2 ka mga lalaki kag 1 ka babayi nga nagaedad sang 15 tubtob 17 anyos. Sa report sang PNP, padulong ang biktima sa eskwelahan sakay sa tricycle sang ginparahan sang 3. Sa nagpondo na siya, gintuyo nila nga kuhaon ng iyang cellphone pero wala niya ini ginhatag. Gani ginbuno siya sang isa sa ila. Patay na siya sang mag-abot sa ospital. Kasuhan ng 2 ka 17 anyos sang murder. Nagapahanumdum ang sila'y PNP sa mga pumuluyo nga may 10 p.m. to 4 a.m. nga curfew for minors ang mga menor de edad nga yara sa dalanon kag pangsikupon sang PNP. Sa number 6, bangkay sang lola na sapwan nga nagalutaw sa kanal. Nagautaw-utaw sa kanal ang bangkay sang 70 anyos nga si Anisita Candido sa Martes sa Purok Aure, Barangay Crossing, Pulupandan sa Banwa, sang Pulupandan. Sa report sang Pulupandan Police Station, nagalai na pamatsyag sang biktima kag nagpadulong ini sa Tiangge. Makaligan ng pila ka minuto, nakabaton sang impormasyon ang pamilya sang biktima nga nasapwan na lang siya sa kanal malapit lang sa ila nga balay. Gindala ang biktima sa Rural Health Unit sang Banwa apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, pagsaylo sa mga manukan vendors sa SM City nga temporaryo nga pwesto ang ginidog. Imbis nga Agosto 19 sa Agosto 25 na, magasaylo mga tenants sa Manukan Country sa pwesto sa SM City, Bacolod. Sunod kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., wala pa matapos ang pagpatakod sang kontador kag exhaust para sa mga pwesto sang tenants. Dugang pa niya, mas temprano nga mahuman ang mga kulang sa ila sa layluhan, gani posible antes ang petsa 25 na pwede makasaylo ang mga tenants. Dugang pasininga ang desisyon sang pag-extend sang pag-transfer sa mga vendors ang iya sang SM. May 24 ka mga stalls nga gintukod ang SM para sa temporaryo nga pwestuhan sa mga vendors kag libre nila ini nga magamit sa sulod sang 18 ka bulan. Ang porsyon sang Father Ferrero Street ang ginsarado man para makaigo sa lugar ang mga Manukan Country tenants. Sa number 4, pagpatukod sang 269.1 million pesos nga balor sang flood mitigation structures ginapaabot magabenepisyo sa mga flood-prone communities sa Bacolod City kag Binalbagan. Ang 3 ka mga flood mitigation projects ang ginapunduhan sang national government. Nakumpleto na as of August 14 ang 91 million pesos nga flood control structure sa Barangay Granada sa Bacolod City, kasubong man ang 79.1 million pesos nga balor sang slope protection project sa Binalbagan River kag ang 99 million pesos nga balor sang river control structure sa Binalbagan Isabela Road. Inisunod sa Department of Public Works and Highways Western Visayas. Sa Bacolod City, ang structure ang nagatuyo nga magpangapin sa mga komunidad sa Purok 6, 7 kag Purok 4 sa Hacienda Carmen gikan sa posible
pagbaha sa Loygoy River kung magbunok ang ulan kag kun may bagyo. Sa sur naman ang duha ka mga slope protection nga ginpatuman sa Negros Occidental 2nd District Engineering Office ang labing importante para sa safety kag seguridad man sa mga pumuluyo sa barangay San Jose. Ang structure sa suba nga malapit sa Binalbagan Bridge ang mayara sang 195.2 lineal meters concrete slope protection kontra sa pag-ab-ab sang suba. Sa number 3, health center sa Barangay 12 nga ginagamit sang 8 ka mga clustered barangays ang nalakip sa iga-demolish para sa development project sa ngasang PHI sa reclamation area. Ginasugura na karon ang demolisyon sa Vendors Plaza sa reclamation area. Gani may pagkabalakang pila ka mga barangay health workers sang health center nga tupad lang sang Vendors Plaza sa Barangay 12 kundi na sila isaylo bangod na lakip sa iga-demolish ang health center. Ini ginagamit sang 8 tanan ka mga clustered barangay na lakip diri ang Barangay 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18 kag Barangay 21. Sa pagsinapol sa mga punong barangay kay Mayor Albi Benitez, ginsili ni Councilor Claudio Puentevella nga mga prioridad ang pagtukod sang Super Health Center para sa nasambit nga clustered barangays. Plano sang syudad nga i-construct sa ginaplano nga Yuhum Housing Project sa Barangay 8 ang isa sa 5 ka mga ginaplano nga Super Health Center o kon mini hospitals. City as a property, no? Through the reclamation, amo nang ginalantaw tamang gate, no? That has been part of the options, and it is part of the 4 clusterized Super Health Center. Sa number 2, manog baboy kag iya nga upod patay sa pagpaniro. Isa ka hog trader kag ang iya nga kaupod ang gintiro patay gabi sang Agosto 14 sa Barangay Mantuyop Siaton sa Negros Oriental. Ang mga biktima ginkilala kanday Barito Juanilio, 45 anyos, kag Richard Encilay, 39 anyos, kag pareho nga gikan sa amo nga munisipalidad. Sa inisyal nga pagpangusisa, ang duha ang nagapang nakatun sang mag-abot ang sospek kag sila ang gintiro sa makapila ka beses nga gintunaan sang ila nga kamatayon. Gin-turn over naman sang sospek ang iya nga kaugalingon sa Siaton Police Station. Nahibaluan sang pulis nga mayara na sila sang madugay nga personal nga away nga gintunaan sang amo nga krimen. Ang 16 anyos nga anak ni Encilay ang nakasaksi naman sa amo nga pagpaniro suno sa PNP. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. NBI Bacolod magabulig sa investigasyon sa kamatayon sang 15 anyos nga si Pearl Joy Galvez ang Barangay Sumag. Pamilya kagimata sang biktima nagahinyo karon sang hustisya. Yaring report. Isa si Jana Portoza sa mga ginhagad sang iya pakaisa nga si Pearl Joy Galve nga maglagaw para magkuha sa motorsiklo antes pa man siya na missing kag sang ulihi nasapwan nga patay sa tunga sang katubuhan sa Barangay Cubay sa La Carlota City Miyerkules sang hapon. Nakapanugid ang biktima nga may tabuon siya pero suno kay Jana wala siya nakahibalo kung sinong lalaki nga kachat sang iya pakaisa antes pa man siya nga na-missing sang Hulyo 29. Ang bako, hindi ko magupod, kaya may upod ko, pati mangod ko nga gamay. Kaya kung nagupod ko to, nadalahig kami, kaya tatlo kami, pati si Michelle nga, gadya mo. Sa pila ka adlaw, pila ka gabi nga pulawanay namon nga pangita siya na balanang namon nga. Amulang na nadangtan niya nga napatay sa. Istorya ni Jana, makapila siya kabeses ginpadamgo sang iya pakaisa antes nakita nang iya bangkay. Magkaupod sila nga nagabaligya sang saging sa kilid sang dalan malapit sa ila puluyan sa Barangay Sumag. Pero naguntat anay obra si Pearl Joy sa pagsugod sang klase. Ang nadamguan ko sa sang isa kagabi nga dumay nagapangaybulig sa akon nga gasinggit sa nga dogi na butong sa pakadto sa katubuhan o kakampuhan. Panawagan karon sa mga himata ni Pearl Joy ang hustisya sa iya kamatayon. Sa pagpangusisa sang Police Station 9 kag La Carlota City PNP, nagwa nga wala sang abduction nga natabo humalin sang na missing ang biktima. Ulihiman siya nga nakitaan nga gindulong sa nga stepfather malapit sa eskwelahan.
Ang iya stepfather nga nagupod man sadto sa pagpangita sa iya ang karon wala na sa Bacolod. Ang National Bureau of Investigation Bacolod ang nagbulig na sa pagpang-usisa. Nag-recommend si NBI Bacolod Head Manuel Faire nga ipa-autopsy ang bangkay. Ni-request ko yung family na subject for autopsy para alam natin kung anong nangyari dun sa bata o kung ni-rape ba siya bago pinatay o pinatay na lang ng gano'n. Ginkondera naman ni Mayor Albi Benitez ang nagluntad niya krimen kag nagpasalig sang bulig agud mapalabot ang hustisya sa nalisdan nga pamilya. Ang alkalde ang nagpalabot na sang pag-unong sa kalisod sang pamilya Galve. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, Heroes Welcome ang nagsugata sa pag-apot sa softball team sang syudad sang Sagay. May report si Nico Delfin. Isa ka Heroes Welcome ang nagsugata sa katapo sang Sagay City softball team nga nagkampiyon sa 2024 Pony Girls Under-16 International World Series sa McAllen, Texas ang Hulyo. Sa pagbalik sa mga estudyante sa Sagay National High School, madamo sina mga schoolmates ang naghinugyaw. Gileon nga nagpadulong ang caravan sa Sagay City Hall kundi ginsugata sila sa mga city officials. Kahapon, nag-courtesy call man ang mga softballs kay Governor Eugenio C. Lacson kag kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Gindayaw kagin kalipay sang gobernador nga sa gihapon nangin madinalagon ang ginapabugal nga Negrense softball team sa World Series. It's a big honor for the province of Negros Occidental, and that's why I commend these student athletes for a successful campaign in the US, and I hope that they can remain together, improve more on their skills, and be able to defend our championship in the 2025 edition. Congratulations again. Kabayan sang champion team sa idalom nanday Coach Rinaldo Fuentes, Marciano Santa Maria, Nelsa Delgente kag Boyat Dolorito ang pitcher nga taga Bacolod nga si Nadine Pahotal nga nangin most valuable player sa kompetisyon. Anong feeling? Kanami. Kay nakakuha ko sa MVP tapos nang perde na mo ng 5 ka-team nga 0 ang score. Mindset ko, sampang. Focus lang. Tapos doa lang man. Doka nami lang kay mga dagko pa sa amon, kakaperde na mo. Nagligad lang nga tuig sa nagkampiyon man ang Negrense team nga ginatiglawas ang Bago City sa Junior League Softball World Series sa Washington, USA. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Barbs, hindi lang mga Olympians, no, may dalang na medalya sila pagpauli sa Pilipinas. Ang mga Negrense nato nga softballs, kampiyon man sa World Series. So congratulations, kagalinya sa ulan, from time to time, nagdala rin sila sa bugal sa probinsya. Kag sa mga Negrosanon, good Barbs, no. Good luck ka sila nga masunod ng mga kinampang. Kangabiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa ibo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubas, mayong hapon.